Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangulang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo news team. Sa ato nagapangunan nga mapangulong dinalan sa mga balita lokal, number coding sa paggamit sa home quarantine pass, igapatuman na sa siyudad sa Bacolod, umpisa buwas nga adlaw. 18 anyos nga persona naglahog post sa Facebook nga positibo siya sa COVID-19, arestado. Sa balita nasyonal, sweldo sa mga nurses sa Pilipinas, ginaduso nga dublihon. Attorney Harry Roque nagbalik bilang presidential spokesman ni Presidente Duterte. Maayong aga Bacolod, may aga binugawahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Abril 14, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkarapos lamang sa Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 4 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6. Detalye na sa aton mga balita lokal. Umpisa sa buwas nga adlaw, Miyerkules,
Igapatuman sa siyudad sa Bacolod ang number coding sa pag-usar sa home quarantine pass kung HQP. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahag ni Mayor Villo Lunardia, ini ang ginkasugdan matapos ang pagsinapol upod ang mga punong barangay sa Bacolod kahapon nga adlaw sa tuyo nga malimita pagid ang pagwa sa mga tao. Sunod sa alkalde, nagsugot ang mga punong barangay ng HQP holder nga nagatapos sa odd numbers. Kaangay sang 1, 3, 5, 7 kag 9 ang pwede lamang makagwa sa adlaw sang Lunes, Miyerkules kag Biyernes. Ang mga HQP naman nga nagatapos sa even numbers, pareho sang 0, 2, 4, 6 kag 8 ang pwede lamang makagwa sa adlaw sang Martes, Huwebes kag Sabado. Wala naman sang may makagwa sa Domingong adlaw. Ang Bacolod nga may 61 ka barangay ang naka-imprinta sang kapin 150,000 ka HQP. Ang HQP nga na-issue sa miyembro sang pamilya para lamang sa katuyuan nga magbakal sa makinanglanon kaangay sang pagkaon, bulong, pagkanto sa bangko kay iban pa. Sunod sa alkalde, ila sa karon gina-finalize ang ako na tigayo na pirmahan ang ining executive order nga nagamando sa sining limited use sang HQP. Gindakop sa hot pursuit operation sang Sagay City PNP ang 18 anyos nga persona matapos nag-post sa iyang Facebook account nga nagpositibo ini sa COVID-19 las 12:30 sa Lunes. Suno kaya Police Major Antonio Benitez Jr., Acting Chief of Police sang Sagay PNP, gindakop si RG Ligaray nga pumuluyo sang Purok Simbengko, Barangay Plaridel sa Amuban nga syudad matapos nakalambot sa igtulupangod sa interagency sang Sagay City ang iyang post nga nagpositibo ini sa balatian. Dugang pa ni Benitez paglapa sa Section 6 sa Republic Act 11469 o kon bayanihan to heal as one act ang kaso ni Ligaray nga preso karon sa custodial facility sang Sagay City PNP. Ginbulgar pa ni Benitez nga antis pagindakop si Ligaray, nagpalagyo pa ini kag may lagsanay pa nga natabo kabagdanan nga nadakpan ini sa may kakahuyan nga lugar. Maaga, nag-post na siya sa Facebook account niya na positive siya sa COVID. So, nakalabot sa igtalupangod sa aton interagency task force dito sa Sagay na nag-order sila nga dakpon siya sa violation sining Republic Act 11469. Kabahin sa ang pahayag ni Sagaya PNP Acting Chief Police Major Antonio Benitez Jr. Samtang nagtaliwan ang tatlo ka mga senior citizens nga nakabing probable COVID-19 case sa siyudad sa Bacolod, samtang pending pang resulta sa ilang COVID-19 test. Base sa datos ni Dr. Grace Tan, spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19, ang probable COVID-19 mortality ang ginalakipan sa isa ka 66 anyos nga babae nga may comorbidity nga napatay sa naligad nga Abril 7, isa ka 69 anyos nga lalaki nga may comorbidity nga napatay sa naligad nga Abril 8, kag 67 anyos nga lalaki nga may comorbidity nga nagtaliwan sa taong Abril 9. Suno kay Tan, gin-admit sa ospital ang duha ka mga probable COVID-19 case nga ginalakipan sa 58 anyos nga lalaki kag 35 anyos nga lalaki nga parehas nga naka-eksperyensya sa kabudlayan sa pagginhawa apang wala sa travel history kag exposure sa COVID-19 patient. Nagapabilin sa gihapon sa ospital ang COVID-19 patient number 3 nga nagnegatibo na sadto sa repeat test. Sa itong Abril 12, napadala na sa Bacolod ang specimen sa 5 ka makumpirmado nga COVID-19 case para sa ilang repeat test. Sa karon ng Bacolod IATF ang may gisalat pa nga 57 ka resulta sa COVID-19 test kag may 207 ka mga persona nga may travel history ang padayon pa nga gina-monitor. Pabor naman si Bacolod PNP spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico nga magpatuman sa martial law sa panahon sa COVID-19 pandemic agon maobligar ang pumuluyo nga magtiner sa ilatag sa kapuloy-an. Suno kay Pico, siya ang personal nga nagapabor nga magpatuman sang martial law apang wala sang pagpang-abuso sang poder nga matabo kag sabaylo i-control lamang pagwa sa matao sa isa sa panawagan sa gobyerno agon matapta ang paglapta sang COVID-19. Ginako ni Pico nga sa karong madamos ang kabudlayan sila nga nagaka-encounter sa kada adlaw, partikular na ang issue sa konsin o lamang
ang makadala sang quarantine pass. Bangod sini ginampilar ni Pico nga dapat maghatag man sang konsiderasyon ang pumuluyo bangod sa interes sang tanan ang ginahimo sang otoridad. Hindi malipod suno kay Pico nga madamo sa ila nagabatsyag na kangay isang pagsakit sang ulo kag tutunlan bangod sa init apan nagpasalamat tungod hilway ang tanan nga personnel sang Bacolod PNP sa COVID-19. Kasi ako I am expecting even nga recommend ko. Kung magpadayon pa ini, kasi demokrasya man kita, tanan may diretso, pero wala kabalo sang obligasyon, hindi malayo nga mag-recommend. Mga may matabo nga martial just to control the situation, hindi. Kabahin sa pahayag ni Bacolod PNP spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico. Samtang ginpangdakop naman sa mga personnel sa Land Transportation Office Region 6 ang masalakyan nga hindi rehistrado kag mga motorista nga wala sang lisensya nga nagabiyahe diri sa siyudad sa Bacolod. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay LTO 6 Operations Division Chief Attorney Alan Sacramento, ginpalayag sini nga nagulpi damo ang masalakyan nga nagabiyahe sa palibot sa siyudad sa Bacolod sang kahapon nga adlaw kung ikumparar sa tinikdan nga masimana sa pihak sang Enhanced Community Quarantine. Suno kay Sacramento na obserbahan sang LTO nga mismo sa mga checkpoints sa palibot sa syudad nagalawig na ang linya sang mga salakyan. Ginpatag ni Sacramento nga karon gid lamang nagpangdakop ang LTO agud masiguro nga ang tanan nga nagabiyahe nga salakyan kompleto sa dokumento kag lisensyado ang mga drivers. Nagahinyo si Sacramento sa publiko nga sundon lang ang social distancing samtang nagabiyahe agud malikawan ang paglapta pa sang COVID-19. Nagpanumdom ang Land Transportation Office kon LTO Region 6 sa mga motorista nga epektibo kag ginaimplementar sa gihapon ang lahi sa idalom kag trapiko sa piyak sang Enhanced Community Quarantine o kon ECQ. Suro kay LTO 6 Operations Division Chief Attorney Alan Sacramento, ang home quarantine pass ang nagahatag lamang kay gaynan sa pumuluyo nga makagawa sa ila puloy-an apang wala nagahatag sang permiso sa motorista nga wala sang lisensya nga makamaneho sang salakyan. Nagapanawagan man si Sacramento sa mga kompanya nga nagahatag sang libre nga sakay sa mga trabahante nga nagakadapat may prangkisa ang salakyan nga kuhaon kag hindi colorum. Ginpahayag pa ni Sacramento nga umpisa kahapon nga adlaw regular na nga magapatigayon sang operasyon ang LTO. Sa iban pa natin nga balita lokal, nag-coordinate sa karon sa Bago Police Station. Ang Police Station 7 may angot sa kamatayon ni Raymond Cauntoy, 40 anyos, nga pumuluyo sa Purok Pukatod, Barangay Dulao, Siyudad Sambago. Inamarapos na kabaton sa report si Police Lieutenant Florentino Abalayan, nga hepe sa Police Station 7, nga drug surrenderer sa Bago City, si Cauntoy. Suno kay Abalayan, duyag niya may buluan kung ano ang status ni Cauntoy sa listahan sa Bago City Police Office. Nagapakiangot man ang Police Station 7 sa pamilya sang napatay, agud makuha ang dugang background sang napatay. Madumduman, Abril 6 ang hapon, nakita ang bangkay ni Cauntoy sa Hacienda Vista Alegre, Lacson, Puro Katilingban, sa Barangay Vista Alegre, Siyudad sang Bacolod. Nakuha ang basiyo sa kalibre 45, sa din si Cauntoy ang may igo sang lutang sa ulo. Ginakabig sang Negros Occidental Police Provincial Office sa Konokpo nga peke ang nagalaptang impormasyon nga may grupo nga plano magpang-hold up kag magpangawat sa tunga sa nagapadayon nga Enhanced Community Quarantine kon ECQ. Sulod kayo Police Major Edison Garcia, Nokpo spokesperson, ginpa-monitor nila gilayon kay nagwa nga wala inisang kamatuoran. Apang dugang ni Garcia, wala nagakumpiyansa ang otoridad, agud masiguro nga wala gid sang krimen nga magluntad sa probinsya. Ginpahamtang man gilayon ang pila ka personnel sang PNP, agud tutukan ini. Umpisa sa nga ECQ sa probinsya, wala pa gid man sang kaso nga pagpang-hold up kag kinawatay diri sa Negros Occidental. Preso naman karon sa custodial facility sa Himawalan PNP ay isa ka lalaki matapos ang bypass operation sa Purok 8 kung Purok 8, Barangay Agisan sa siyudad sa Himawalan. Ang natakpan, ginkilala kay Gerald Sermonia, 26 anyos, kag pumuluyo sa muman nga lugar. Sa pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe, ang hepe sa Himawalan PNP, nakumpiskar ang valor 10,000 pesos nga ginapatian shabu, drug paraphernalia, 500 pesos nga bypass money, kag 150 pesos nga ginapatian benta. Ang suspesado karon preso na sa custodial facility sa Himawalan PNP.
Ipasaka man subong adlaw sa Police Station 1 ang kaso nga murder batok sa mag-utod nga Ariel Conatancio, 27 anyos, kag Jonard Constancio, 25 anyos nga pumuluyo sa Banwa sang Calatrava kag Banwa sang Isabela. Ang mag-utod nga Constancio amo ang nagbuno kay Jovan Benz Pastor nga pumuluyo sa syudad sang Escalante. Giningagaw nga madala sa Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital si Pastor apang gindeklarar nga dead on arrival. Sa follow-up operations sang Police Station 1, nadakpa na mag-utod sa Galo San Juan, Barangay 12, kag na-recover ang duha ka armas nga gingamit sa pagbuno sa kay Pastor. Suro kay Police Major Jovel Sidel, ang hepe sang Police Station 1, hubog nga ginsumbag ni Pastor si Ariel Constancio, rason nga ini siya ang ginbuno. Suro kay Sidel, nagbulig man buno si Jonard kay Pastor nga nagresulta sang iya kamatayon. Ang biktima kag sospetsado, ang lunsay mga construction worker kag nagatiner sa compound sang Gegato Abesha Funeral Parlor sa di natabo ang insidente Domingo sang gabi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:15. Magabalik kita sa aton, ako lang aton mga balita nasyonal. Bantayi ang sweldo sa mga nurses sa Pilipinas, ginaduso nga doblehon. Samtang Attorney Harry Roque nagbalik bilang presidential spokesman. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 Sa aton nga mga ka-aksyon, ang COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:21 sa detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginadoso ni House Committee on Health Vice Chairperson kag anak kalusugan Party List Representative Mike Defensor nga dublihon ang sweldo sa mga nurses sa pungsod agud hindi maghalin pagkatapos ang COVID-19 pandemic. Suno kay Defensor, posible nga may shortage o kung kakulangan sa mga nurses sa pungsod sa tiyon nga matapos ang krisis sa bugos nga kalibutan. Duha pa ni Defensor nga mahimo maggiho ang mga manggarangon nga pungsod para palaparo na ila public health system capacity sa oras nga matapos na ang pandemic paagi sa pag-recruit sa mas maramo nga Pinoy nurses. Sa karon may mando ang Philippine Overseas Employment Administration nga temporaryo nga untaton ang deployment sa mga nurses kag 12 ka iban pang mga category sa dalom sang medical professional sa pungsod bangon sa paglapta sang makalalaton nga respiratory disease. Nagapati si House Deputy Majority Leader kag bagong henerasyon Representative Bernadette Herrera nga kinahanglan sa Pilipinas ang dugang nga mga doktor kag nurses para mapabakod ang healthcare system sang Pilipinas. Suno kay Herrera, nagakadapat lamang nga mag-engganyo ang mga kabataan nga Pinoy nga magkuha sang kurso nga medisina kag nursing para mapun-an ang kakulangan sang health professional nga ginpalala pa sa COVID-19 crisis. Dugang pa ni Herrera nga mas maging epektibo ang pag-aksyon sang pungsod sa anuman nga pandam sang pandemic sa palaabuton kung mabakod ang healthcare system. Palayag pa ni Herrera nga antis pa man nag-igo ang COVID-19 pandemic, kulang na ang health professional sa pungsod bangod sa mas maayong oportunidad sa abroad. Girekomendar sang Interagency Task Force on Infectious Diseases kay Presidente Rodrigo Duterte nga bawion na ang travel ban sa mga health workers nga may trabaho sa abroad. Sunod kay Presidential Legal Counsel Salvador Panelo, base sa iyang rekomendasyon, mahimo na nga makabiya sa pungsod ang mga health workers nga may employment contract sa luwas ang pungsod. Sa piyak nga rekomendasyon pa lamang, kumpiyansa si Panelo nga aprobahan na ini ni Presidente Duterte. Duha pa ni Panelo nga tanan nga rekomendasyon sang IATF ang ginaugyunan man sang Presidente. Sa dugang nga balita national, nagbalik bilang presidential spokesman si Attorney Harry Roque kahapon nga adlaw. Ang report ang ginkumpirmar mismo ni Roque kagin palayag nga nag-report na siya sa trabaho alas 4 sang hapon Lunes. Sunod naman kay anay presidential spokesman Salvador Panelo, magapadayon ang iya trabaho bilang Chief Presidential Legal Counsel ni Presidente Rodrigo Duterte. Si Duque naman ang unang ginappoint o kung si Roque ang unang ginappoint bilang presidential spokesman sa Oktubre 2017 kag nag-assume sa bulan sa Nobyembre 2017 apang na-assign sa Oktubre o kung nag-resign sa Oktubre 2018 matapos nagpapili sa pagkasenador nga sang ulihi wala man niya ginpadayon bangod sa health reasons. Nagpangayo sang pasaylo kapag hangop ang gobyerno kung atrasar ang pagpanagtay sa mga pinansyal nga ayuda para sa 18 milyones ka mga pigado nga pamilya nga apektado sang COVID-19. Sunod kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, spokesperson sang Interagency Task Force on Infectious Diseases, ginatingwaan na sang gobyerno nga mapalambot ang bulig sa labing madali nga panahon. Ginapadali naman sang IATF ang mga lokal nga opisyal sang gobyerno nga magpasa na sang mga budget proposal sa Department of Social Welfare and Development. Sa karon nakarelease na ang DSWD sang masobra 323 milyones pesos para sa 14,400 ka beneficiaryo nga kabahin sa mga transport groups sa National Capital Region.
Ginapilar sang Department of Social Welfare and Development ang publiko nga report ang mga lokal nga opisyal nga nagalapas sa pagpanagtag sang bulig pinansyal sa idalom sang Social Amelioration Program. Ini ang cash subsidy sa mapektado sa enhanced community quarantine bangod sang COVID-19. Sa press conference, ginpayag ni DSWD Secretary Rolando Bautista nga nagtukod na sila sang grievance redress system nga mahimo ipalambot sa ang publiko ang mamakitaan nga anomalya sa paghatag sa cash subsidy. Nakaset up ini sa operation center sa agensya kag 24/7 nga operational. Dugang pa rin Bautista nag-istoryahari na sila ni DILG Secretary Eduardo Anyo nga gilayon suspindihon ang lokal nga opisyal sa tion nga napamatud-an nga guilty sa paglapas sang layi. Samtang ginapanugyan naman ni House and Ways Committee Chairman Joey Salceda kay Presidente Rodrigo Duterte nga maghimo sang wage subsidy program bilang ayuda sa mga nalakip sa middle class. Sa iya sulat sa Presidente, ginarekomendar ni Salceda nga maghatag sang 45 bilyones pesos nga pondo para sa wage subsidy sa dalom sang payroll support for workers, entrepreneurs kag self-employed o kon PSWES program. Sunod kay Salceda, makabenepisyo diri ang 5.98 milyones ka empleyado kag trabahante halin sa small kag medium enterprises subugman ang mga sole entrepreneurs kag mga nalakip sa gig economy o kanang mga freelancers, flexible, temporary kag self-employed workers nga kalakip sa middle class. Duha pa ni Salceda, apektado man ang negosyo kag trabaho sa mga yara sa middle class bangod sa ginapatuman nga enhanced community quarantine. Magastak ang Department of Health ug DOH sang COVID-19 test kits para sa masunod nga 3 ka bulan. Suro kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, sa karon man nagakaigo pa nga test kits apang magabakal sa dugang ahensya kag ang kwarta ang pagkakuhaon sa Bayanihan Act. Una diri gin projects ang DOH nga makapatigan as ang testing o kung makapatigayon ang mga testing centers ang 3,000 ka test kada adlaw umpisa subong adlaw Abril 14. Ang kapasidad sa pag-test ang ginapaabot nga maglambot na sa 8,000 kada adlaw sa katapusan sang Abril. Ginpahayag man ni Chief Implementer of the National Action Plan Against COVID-19 Secretary Carlito Galvez nga target sa gobyerno nga makapatigan sang mass testing umpisa Abril 14. Liwat ginpanumdom ni Vergere ang mass testing ang mga risk-based kag progressive but silingon ang mga vulnerable, seriously ill kag nagatrabaho sa healthcare facilities ang iprioridad nga ma-test. Negatibo na sa COVID-19 si Interior Secretary Eduardo Anyo. Suno sa Tiglikom, nakuha na niya ang resulta sa COVID-19 test talin sa Research Institute for Tropical Medicine sa kahapon nga adlaw Lunes. Duha pa ni Anyo, ginkuhaan siya sa ikaduha nga COVID-19 test santong Abril 8, Marso 31. Sa una ginbulgar ni Anyo nga nagpositibo siya sa COVID-19. Nadugangan pa ang kadamuon sa mga Pinoy nga apektado sa COVID-19 sa luwas sang pungsod. Sa datos ng Department of Foreign Affairs, tubtob Abril 13, 660 na ka overseas Filipino ang kumpirmado nga positibo sa Balatian sa 40 ka pungsod kag rehiyon. Sa nasambit nga kadamuon 384 ang padan nga ginabulong sa nagkalain-lain nga hospital. Sunod sa DFA 192 naman ang naka-recover sa makalalaton nga Balatian o kung na-discharge na sa hospital. Nagapabilin sa 84 ang kadamuon sang napatay bangod sa Balatian. Mag-donate naman ang tanan nga personnel sa Bureau of Jail Management and Penology sa ang porsyon sila sweldo agon magbulig sa pagtingwa sa gobyerno nga mapungga ng paglaptas ang COVID-19. Sa laging handa press briefing, gitpahag ni BJMP spokesperson Jail Chief Inspector Xavier Solda, target nga makakolekta sa Bureau ang masobra 7 milyones pesos. Doon pa ni Solda nga ang BJMP inmates ang nagabulig man sa pagpagibato-batok sa COVID-19 pagi sa paghimo sang improvised face mask kag personal protective equipment para sa mga frontliners nga padayon nagaserbe sa piyak sang health crisis. Kag sa katapusan nga balita national, nagsaka sa 108,088 ang mga naglapas sa ginapatuman nga enhanced community quarantine kag curfew umpisa Marso 17 tuptub Abril 12
ukon sa sulod sang 27 kaadlaw. Base sa data ang ginpagwa sang Joint Task Force COVID-19 Shield, ginasaad nga may kabilugan nga 3,092 ang naglapas sa quarantine kag curfew sa adlaw sang Easter Sunday. Dugang pa sa kabilugan nga violator sa sulod sang 27 kaadlaw, may 26,130 ang ginaresto. May 5,539 na ang ginpasakaan sa kaso samtang 20,591 na talana pa lang ang pasakaan sa kaso. May kabilugan naman nga 66,800 o kon 989 ang ginpaandaman kag 4,969 ang ginpapanaugan sang penalidad. Sunod sa task force ang Luzon, ang mga may pinakamadapong nga naglapas kag naka-record sa 64,946 ka mga violators. Ang Visayas ang naka-record sang 19,239 ka violators kag ang Mindanao ang naka-record naman sang 23,963 ka mga violators. Inyong ipamatian aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.